Ipatuman sa Bacolod Traffic Authority Office ang one-way traffic scheme sa pila ka madalan sa siyudad sang Bacolod. Ang ininga plano ang inkasugtan sa pagsinapol sa Bacolod Traffic Authority Council kung bitak sang Lunes nga adlaw, kaupod si Mayor Albi Benitez. Sa press conference Miyerkules ang hapon, ginpahayag ni Major Junji Liba, pamuno sa Bitaw, ipatuman ang one-way traffic scheme halin sa, sa North Capitol Road, pakadto ini sa Bias Aquino Drive. Samtang ipatuman man ang one-way padulong sa sur nga direksyon halin sa Bias Aquino Drive tudob sa North Capitol Road. Sunod kay Liba, magapatigawan pa sila sa clearing operation sa lugar antes ipatuman ang plano umpisa sa Lunes nga adlaw. This plan is good for 1 month, and if it is necessary, we will continue. If not, we will terminate or amend. No. But as of now, this is a 30-day plan. Ang kabayan sa pahayag ni Mayor Albi Benitez angot sa bagong traffic scheme. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga ang bago nga plano o adjustment sa traffic plan sa syudad sa Bacolod ang magalawig sang tubtob isa ka bulan. Sa press conference, ginpahayag ni Benitez mayara sang ordinansa ang syudad nga makapatuman sang 90 dias nga experimental sa traffic plan. Suno kay Benitez kung necessary, ang plano padayonon kag ko hindi ini ang i-terminate o kon amyendahan. Dugang pa sang alkalde, iningatika ang bangod sa ginapaabot nga traffic subong nga holiday season. Ginabanta naman ni Major Junji Liba, pamuno sang Bitaw nga 30-40% nga maibanan ng trapiko sa Bacolod sa pagpatuman sang experimental traffic plan sa masunod nga semana. Samtang magalawig ang oras sang truck ban sa siyudad sa Bacolod umpisa sa Lunes nga adlaw. Ginpahayag ni Major Junji Liba, pamuno sang Bitaw, ipatuman ang truck ban umpisa las 6 sang aga tubtob las 9 sang gabi. Butsilingon pwede lamang ang mga truck na makalabay umpisa las 9 sang gabi tubtob las 6 sang aga. Sa idalom sa City Ordinance 542 kon ang truck ban ordinance, ginapatuman ang truck ban las 6 sang aga tubtob las 8 sang aga gabi o kung sang aga kag las 4 sang hapon tubtob las 7 sang gabi. Apang suno kay Liba sa idalom sang ordinansa, may 14 nga exempted sa truck ban lakip na kon emergency vehicle naga-deliver sa mga goods kag iban pa. Ang adjustment sa truck ban ang nalakip man sa ginkasugtan sang Bacolod Traffic Authority Council sa pagsinapol sang Martes nga adlaw. Ang amon implement, also experimental man na. Diretso na ta from 6 o'clock to 9 o'clock in the evening. So wala na sa window. So all trucks, delivery trucks, cargo trucks will be allowed na lang to pass through Circumferential Road from 9 in the evening up to 6 a.m. Ang kabayan sa pahayag ni Major Junji Liba sang Bitaw. Nagka-istorya na si Mayor Albi Benitez kay DILG Secretary Benhur Abalos angot sa ginaduso nga pag-ubra sang sub-region sa isla sang Negros. Sunod kay Benitez, iyagin pabalo si Abalos sa merito sang proposal, lakip na mga bentaha kag disbentaha. Dugang pa ni Benitez mas luyag sini nga may sub-region para mas mapahapos ang pagproseso kung mayara sa mga national agencies sa lokal. Si Benitez ang nakapadala na sa position paper kay Congressman Rex Gatchalian, Chairman ng Committee on Local Government sa Kongreso. Samtang, ginarespeto naman ni Benitez ang luyag ni Negros Oriental Governor Roel Degamo nga magpabilin sa Region 7 ng ila sini nga probinsya. Nagpaag si Degamo nga luyag sini nga sa Region 7 lang sila pangod sa cultural differences sa Negros Occidental. Sa mga duga pa naton nga balita lokal, ginpasalamatan naman ni Bago City Mayor Nicolas Yulo ang mga department heads kag tanan nga mga empleyado sang syudad angot sa damlag lang nakuha ang kapasidungog sa ginpatigaran nga pagdayaw Excel Awards sang DILG Region 6. Suno kay Yulo, ining award ang resulta sang maayo nga performance sang ilang mga empleyado nga mo anangin frontliner sa paghatag sang serbisyo sa mga bagunhon. Sa ginpatigayon nga awarding ceremony, nakuha sang siyudad Sambago ang first runner-up bilang best performing city sa Western Visayas. First runner-up, excellence sa environmental governance. Second runner-up sa excellence sa public safety, peace and order, kag second runner-up sa excellence sa local legislation. Second runner-up, excellence sa social governance, samtang nangin kampiyon naman sa excellence in administrative governance kag excellence in economic governance. Ginapaabot man sang alkalde nga magapadayon ini nga performance sa ilang mga empleyado sa idalom sang iya administrasyon.
Sa iban pa nga balita lokal, temprano pa nagapahanumdum si DTI Negros Occidental Provincial Director Rachel Nufable sa mga konsumidor nga lantawan ng presyo sa mga produkto ilabi na sa Noche Buena products nga luyag baklon kag masarangan sa ilang nga budget. Sunog kay Nufable base sa monitoring sa DTI sa mga retailers, nagsaka sa 10% ang presyo sa mga produkto kaangay sang ham, cheese, pasta kag iban pa nga ginausan nga handa sa adlaw sa Pasko kag bag-ong tuig. Ikumpara tinalikdan nga tuig 2021 bangod sa pagsaka man sang cost of production, raw materials kag pagsaka sa sweldo sa ilang mga empleyado. Dugang pa ni Nufable ang standard retail price ang magaserbe giya sa mga konsumidor nga plano magbakal sang Noche Buena products. Nagbalik na ang selebrasyon sang Tinabuhay Festival sa Banwa sang Murcia pagkaligad sang 2 ka tuig bangod sang COVID-19 pandemic. Sa interview sa Action Reports Afternoon Edition, ginbahag ni Murcia Mayor Jerry Rojas nga karon nga adlaw Huwebes ang highlights ng 4 ka adlaw nga selebrasyon kag diri makitaan ang pagpaindis-indis sa mga manugsaot sa kada barangay sa patagayunan nga street dancing and arena dance competition. 14 ka barangay ang nagpartisipar sa street dancing and arena dance competition. Ginlaragway ni Rojas nga puno sang kahidlaw ang publiko tungod sa nakita nga pagdagsa sang tao sa bisan diin nga lugar sang Banwa nga sakop pa sa kahiwatan. Ginaprubahan sang sangguniang panglungsod sa syudad sa Bacolod ang resolusyon nga nagapangabay kay Mayor Albi Benitez pagi sa City Health Office nga maglansar sang intensified information dissemination campaign angod naman sa health risk kag prevention sa chikungunya disease. Sa interview sa Action Fighting Line ginpahayag ni Bacolod City Councilor Calaw Puentevilla nga naobserbahan sa karon ang pagsaka sa kaso sa chikungunya ilabi pa nga naghalog na ang gihos sang publiko. Nagapati si Puentevilla nga importante ang edukasyon sa publiko angot sa chikungunya agod malikawan ang ining sa isang balatian. Ang chikungunya isa ka balatian nga gintugas sa ginpalapta nga virus sang lamok kag mahimo makatugas ang severe joint and muscle pain sa persona nga infected sini. Iban pa nga sintomas sang chikungunya among mataas nga hilanat, sakit sa ulo, palangapoy, rashes, pagpalangnuka kag pagpalamula sang mata nga mahimo mabatyagan sa sulod sang duha tubtob 7 ka adlaw matapos nakagtan sang infected nga lamok. Action Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa takna nga alas 7. Investment sa Maharlika Wealth Fund hindi na pagkuhaon sa pondo sang GSIS kag SSS. Samtang utang sang pungsod naglambot na masobra 13 trilyones pesos. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano?
Oh, good morning na naman liwat mga kaaksyon. Dira sa naga-monitor sa Facebook, please like, follow, and share kita mga kaaksyon, ha? Morning dira kay amigo naton Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan. Kay Teresa Linaha Kayaw, kag kay pari ko dira Gilbert Kayaw. Ari bala sa mo sa antike mo? Oo. May tugon ka? Ah, Sa antike? kuhan lang nga, tike Antikin nyo? lang. Tike. Antike. Pag antike, may tike dayon. Oo eh. Abi ko na antikin nyo. Hindi asa may tike dayon. Gusto ko yung tike iya be. Ah, oo. Bisan sa kapis mo sa makadto, no? O sa tike. Oh. Gusto, no? Ginano mong tike, oh? Kung sa kapis naman, pis-pis naman ako na ipadala yun. Kung sa aklan, kalan eh. Kalan. Good. Yeah. Ang nasa. Sa ano mong tike, oh? Bay, ilang ko yun. Ano mo gani? Napapayan tamang Bay, ka? ilang ko bala. Nilang bala mamangko. Plumba tike. Meron na, plumba tike. ng tournaments ng tiki. Ipit ka na. Henry Sonquaco Palma Jr. Morning dra sa imo, no? Kay Lorenzo Guadalupe. Ana Sinoro, kag kay Kagawad Embong Jocampo, nya lirax tanay kay la office, Ay, very perfect. May aga ko no kay Melvin Piñafiel, halin kay Henry Palma Jr. Jocelyn Balahadia, morning man sa imo dira. Sige, go. Go lang na tanay kay si Cecil Bekbek. Pati nga ako, no? Tiya, si ating ara gyapon na happy fiesta na sa inyo sa Murcia, ha? Te, ang mga salad mo da? Kaya mga suman na yan, mga suman suman. Balenciana. Bisan ano nga okasyon, ara yung suman niya. Suman Balenciana, ginaya. Okay. Di bisan Balenciana, naman ito da? Hindi man takatilaw, kaya man ta siya sa mga pang-imbitar. Gani, no? Naman. Kay migo ko da Torco Jongko, may aga sa imo, tol. Domingo Barneso, ara na, okay, go. Kay Cecil Bekbek, good morning. Tamya lang Samgayong Agalan. Amo na, sakto? Kay Emilio Kag Morena Toquilios. Kay Sandra Bermilo Sang Lunoy Binubuhan. Hello, good morning. Kay Ma'am Salama Barnacha, Sawadee ka, Bacolod. Yeah. Today we celebrate the Immaculate Conception. Hail Mary. Good morning. Kay Rachel Evangelista, may agaman. Ma'am Georgia Garasiran, of course. Kape kag pamahaw ni guro kay may itlog. Tatlo gid kataas ang kape kag tatlo man ka plato. Ti Miss Gina, ang bala mo na si Frances. So ano? Kaya bala ko siya, kang bala mo si Frances, ang Pasko-akuha niya, ang balong ko siya. Okay, good. May obra na siya mo. Diretso ko na lang kay Frances, be. Ti kay way kami di way di siya gagakum. Pangitaan mo di pagi. Kaon to sa. Pangitaan mo gipagi. Pares pala mangita kita paagi. Good morning. Da kay newly found maninoy ko. Sino na siya? Sa kagabi pala storya to na. Migo ta Kenneth siya. Oh. Yes, Si good Kenneth. morning, Sir Kenneth C. Nanda. Kay Jose Herson Lapinig Hunyo, good morning. Dira sa may LLP building, salamat. Pag-greet ko no si Cecil Bekbek sa iya amiga Concepcion Wenay Yellow Bell, birthday niya subong. Happy birthday! Happy birthday to you. Si Ma'am Vanessa Mayo kapang agda niya kaunta spaghetti. Wow. Request ni Doc spaghetti. Wow. oy, kung balik ko Spaghetti pababa kung pataas. Oy, kung balo ko ng request ni Doc nga makaon spaghetti o kung request siya nga makaon kita spaghetti upod sila. Amo na. Sige ako niya, pamangkot ko kung spaghetti pababa kung pataas. Hambal ni Mariko Tiray Linakayaw. Diyan bandi lang guro pare. Ti okay ka na? Okay, ka, good. Ate, sige. Saan tayo na sa aton nga mga balita nasyonal? Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Ako na would like, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason, singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARD. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginamendahan sang liderato sang Kamara ang Maharlika Wealth Fund Bill sa din hindi na pagkuhaw ng pondo gikan sa GSIS kag SSS. Sunod kay Marikina City Representative Stila Kimbo, sa ginaganar na sang Bangko Sentral ng Pilipinas magakuha sang pondo para sa sambit nga sovereign fund. Ang development nahimo matapos magigsapol ni Kimbo sa mga economic managers kag kay BSP Governor Felipe Medalla nga una nagbabutyag sa pagkontra sa hagna. Dunga pa ni Kimbo ang pag-amendar bangod ni sa kabalakas sang madamo sa pag-usar sang pension fund sang SSS kag GSIS. Ginapangabay sa karon sa isa ka ekonomista nga ipaathag sang gobyerno kung ano nga sahay ang sovereign funds kagang tuyo sa pagtukod sini antes pa ipasar bilang layi. Sunog kay international investment banker Stephen Quinching, kinahanglan nga klaro kung ano ang Maharlika Investment Fund kag ginaduso sini nga ipagi sa debate ang katuyuan nga sang pondo. Paathag ni Quinching ang nagkalain-lain nga sahay isang investment ang nagapangita sang nainlain man nga expertise subong man kinahanglan ikonsiderar ang return and risk depende kung ano ang handom sang gobyerno. Sa nibulawan ginpakabnaot sa karon sa nagkalain-lain nga personalidad kag grupo ang ginaduso nga hagna, ilabi pa nga ang pondo nga kuhaan ang magahalin sa Government Insurance Service, Social Security System, state-owned banks kay iban pa nga government financial institution. Samtang naglambot na sa record high nga 13.64 trilyones pesos ang outstanding debt o kunutang sang gobyerno sa Pilipinas sa pagtakop sang bulan sa Oktubre tuig 2022. Nagdungan pa ini sa 14-year high nga inflation rate nga 8% kag ang kontrobersyal nga ginatuso nga Maharlika Wealth Fund. Ini ang ipahayag sa Bureau of Treasury matapos nadugangan sang 124.92 bilyones pesos ang kantidad nga ginhulam sang gobyerno. Yara naman sa 0.92% ang pagsaka sini kumparar sa utang sang Setyembre. Halos kada bulan na nga record high ang kabugusan sang utang nga record sang gobyerno. Rason para gintanugyan sadto ni anay Presidente Rodrigo Duterte kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga magpatuman ang administrasyon sang panibag-o nga mabuhis kag pagbuhin sang hindi kinahanglanon nga gasto. Sunod sa ahensya, nadugangan sang 54.58 bilyones pesos ang domestic debt bangod sa net issuance ng government securities nga nagabalor na sang 55.83 bilyones pesos. Samtang nabuhin na naman ini sang 1.25 bilyones pesos resulta sang local currency appreciation kontra sa dolyar. Ginpahayag sang Department of Human Settlements and Urban Development nga mas madamo nga government financial institutions ang magahatag sang pondo para sa National Housing Program. Sa televised public briefing, ginpahag ni DHSUD Undersecretary Evelino Tolentino III nga ini nga mga GFIs ginalakipan sang Government Service Insurance System, Social Security System, Land Bank of the Philippines kag Development Bank of the Philippines. Sunog pa kay Tolentino, nagapadana pa istorya sang DHSUD sa iban pa nga GFIs para maalokar man ang mga ini sang ila investable funds bilang suporta sa pabahay program sang gobyerno. Damlag lang, ginanunsyo sa Pag-ibig Fund nga nag-alokar ini sang 250 bilyones pesos agad mag-finance sa National Housing Program sang gobyerno. Ginpahayag naman ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga lauman nga mas magasulhay ang selebrasyon sa Pasko karon nga tuig. Sunod kay Vergere, ini tungod sa mas mataas nga vaccination rate sa mga Pinoy kag mas nakapreparar na ang mga ospital sa ikatatlo ka tuig nga napaydalom sa COVID-19 pandemic ang pungsod kag bilog nga kalibutan.
Subong naman ang katapusan nga adlaw sa 3 ka adlaw nga bakunahang bayan COVID-19 vaccination drive nga tuyo mabakunahan ang mga kabataan edad 5 tubtob 11 anyos kang makahatag man sang booster doses sa dako nga populasyon sang pungsod. Sa dugang pang nga balita national, nagsumiter sang ila committee report ang Senate Women, Children, Family Relations and Gender Equality Panel nga nagarekomendar sa pagpasar sang sexual orientation, gender identity and expression and sex characteristics o kon SOGSC Equality Bill. Sunod kay Senator Risa Hontiveros sa 24 ka mga senador, 19 diri ang nagperma nga nagatugot sa pagpasar sang among nga hagna. Sunod kay Hontiveros, nagakalipay siya sa pagsuporta sang iya kaangay nga senador kadugan sang papahayag nga 2022 na kag dapat ang mga layi sa pungsod ang nagasanto sa realidad kag sang kultura. Sa atong 18th Congress, walo lamang ka mga senador ang nagperma sa committee report. Samtang, Sanday Majority Leader Joel Villanueva kag Senate President Juan Miguel Zubiri naman ang nag-sign with reservation o kung nagpabutyag sa ila intensyon nga mag-interpellate. Ginkilala naman ng National Telecommunications Commission o NTC bilang runner-up FO1 Champion Awardee kag isa sa top requested and performing agencies nga may masobra 1,000 ka request kag 90% ka closed transactions sa FOI portal. Ini ang ipatigaon sa bago lamang natapos nga 2022 Freedom of Information Award Ceremony sa pagpanguna sa Presidential Communications Operations Office, Philippine Information Agency paagi sa Freedom of Information Project Management Office kag sa idalom sang agencies, bureaus, commissions, council category. Sa ikalima nga sunod-sunod nga tuig, ginpasidunggan ang NTC bilang top requested and performing agency. Ginkilala man ini bilang FO1 champion sa tilikdan nga tuig. Sa ngalan niya ay NTC Commissioner Gamaliel Cordoba, ginbato nanday Miss Divina Dakiwag, NTC FO1 Officer, kag NTC Deputy Commissioner John Paulo Salvahan ang among award. Ang FO1 Awards ang tuigan nga selebrasyon nga ginatanyag sa FO1 partners, program implementors kag stakeholders nga nag-contribute para sa progreso, kaayuhan, implementasyon kag pagpasanyog sang programa sang Freedom of Information. Natala na permahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang isa kalayi ang proposed 5.2 trillion pesos nga budget para sa tuig 2023 sa pagbalik gikan sa Belgium trip masunod nga semana. Sunod kay House Speaker Martin Romualdez, ilan na ratify ang bicameral report angon sa national budget kag handa na ini para permahan sang presidente. Dugang pa ilan na ginhimong ila trabaho kag ginalauman nga ini makabulig nga mangin madinalagon ang tanan nga programa sang presidente para sa Pilipinas. Naibalaan si Marcos ang magabiyahe padulong Belgium sa Desyembre 11 kag magatiner-tubtub Desyembre 15 para sa Association of Southeast Asian Nations European Union Summit. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:23. Akaro nagpanguna ka balita international, balita sa sports, showbiz, balita negosyo kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero
Te, kamusta man? Ako na would like, may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Sige sige kumari ko tiray gali to sa antiki kay napatay pa kay Isaya gali. Pero madala si gapon bandi. Good. Pilay mo ka lapad. Lapad ng bandi to mo. Gani. No? Ang namin ng damo man ni, no? Sabad ba? Hindi wala. Basi gusto mo na Kaya nga. naman si bandi nga laban Puro klamay kamay. mo. Basi amo ni bigat ako. Kalamay tapos ang manera lang. Aras to Dapat ko na. nga design. Nang iyaw kang hagat dantes makalambot sa mani. True. Manina lang itugon mo. Nang unang kagat ba kalamay lahat. Oo, Wala yes. siya. Dala ka na lang yung reklamo ko pa. Request pa. Payaman? Si ating niya madala lang ko mag Christmas party Sang Valenciana. Uy. Bungga. Abi ko hindi ka katin kido May klase Christmas ka? party siya ko no. May Christmas Kaya party. schedule isla may schedule ato suggest sa ila nga get together mo sang Energy Fans Club, no? Wow. So sa mga Energy Fans Club Wow. indicate na kamo da kung ma-attend ka mo sa gin-suggest nga petsa. Kay pang tagaan ka mo ni Action Boy. Yes, so okay Oh, yes na. Nag-yes na sa ha? Kaya para ka prepared man ta. Na, tayo nag-yes na sa ha? Oh, Oh, good. Ano payaman nga. Niya totoo. Amo na. Ikaw ito naman. ating- Ikaw ito wala naman ang because. So, ating absent ka lang danay sa kwan. Sa imo Christmas party. Direk Oo, lang. damo ka pa yapig. Ano ka palang year? Ang grade. Tapos pitsa 23 na may Christmas party ka muskulahan. Masira na ba sa 16? Ha? Ma-break na sa 16. No. Ano mo si ating mamali. Nothing man. Cecil Bikbik, bukod na mo man kay Cecil Bikbik kilala, Sally Magwad, Bebot Belly Biliesa, Fernando Jaime, Cristina Esmilia, Cristina Maglantay, kag Sarapanan Family, Luhera sang Orchids, same Orchids, binubuhan. Kay mga listeners ko sa Action Radio. Sige Thank you. Ma'am Jean Oy si Sir. Mayang agaman. Hamalaw na ragyapon. Maninoy, Lester Ray Benitez. Good morning. Yes, good morning. Kag Thank you salamat. so much. Sa 100 stars. Kay Ayes da, kay Aya Fire, no? Yes. Regards na sa inyo. Merry Christmas. White Christmas. Yes. Ay, din sila gani. New Zealand. The White Kaya may Christmas. White Christmas, marami snow mo na to. Yes. Yes, happy Merry Christmas dira sa imo, ano? Sige. Si Wang Skilly Morales, dahil mga gaman dira kag kuan Merry Christmas. Ka Patrick Saludares. Ka, as in, may diin, may gidya. ka, Ka, gidya. di pwede ka lang. Hindi, Ka, ka, Patrick. kapatid mo, kapatid, mga galay. Yeah. Kaguro na. Moises Padilla ni sa tamiyaw niyo lang family Saludares sa sitio Upper Buenavista, Barangay Quintinremo. Nga nagapamati, gid subong. Sa kapihan ni Nonoy Patong Saludares. Good morning, dira sa inyo. Kay Roberto Ducado, good morning man. Ka-beautiful, gid ako no kay Action Doran. Din siya sundore na. Ba't sino na si Action Doran? Sa family Calanza, good morning. Taga-kuan ni sila, taga Esmeralda, puro Esmeralda. Sa Bago City. Yes. Desandra Bulior Magallanes is watching ko no. Thanks Yes, so much. classmate, morning sa imo. Classmate mo na, Classmate good. mo na. Teresita Batik-Batik Swala, good morning man. And sa iya ko no family. Tessie Squadra, may agaman. Nonito Rivero, good morning. Drama sa Grandville 1. Standby na sa dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Detalye na sa Balita International, ginpakamalaot ang mga mamalida sa Canada matapos nagtanyag sang euthanasia sa mga persona nga may diferensya sa paminsaron. Ang Canada ang isa sa karon sa pila ka mga pungsod nga nagpahanugot sang assisted suicide kag epektibo na ini nga layi umpisa Marso 14 masunod nga tuig. Sa desisyon sang korte ginkakas na ang criminal code sections nga nagadumili sa paghatag assistance para mapatay ang isa ka tawo. Nahibalaan, plano pa sa mga mamalida nga masakop ang ginakabing nga mga mature minors sa nasambit nga euthanasia.
Sa balita naman sa negosyo, ginpahayag sang tag-iya sang Donald's Lechon sa siyudad sa Bacolod nga posible magsaka pa ang presyo sang kinilo sang lechon baboy samtang naghilapit na ang adlaw sang Pasko. Sunod sa sining tag-iya nga sa karon ang pinakabarato nga lechon baboy nagabalor sang 6,000 pesos kag may kabugaton ini nga 7 ka kilo. Mayara man sila sa tag 7,000 nga ginabulanta na 10 ka kilo kag 8,000 naman ang 12 kilos kag mayara sila sang baligya tubto 22 kilos nga nagabalor sang 12,000 pesos, no? Yara naman sa 32 tubto 35,000 pesos ang lechon baka. Sa karon bangod naghalog na ang restrictions kag madamo na ang nagapatigan sang face-to-face nga Christmas party, madamo na sa nag-order sang lechon baboy tubtob na sa adlaw mismo sang Pasko. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 55 pesos kag 30 centimos. Singapore dollar 40 pesos kag 80 centimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 10 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, ginpahag sang Miss Universe organization nga hindi na si Steve Harvey ang host ng 2022 Miss Universe. Nakibot. Ano to yaman? Nakakaulan. Miss Universe pageant. Ay, hindi na si Steve? Hindi na siya. Idol mo pa naman na siya. Idol na siya. Ito Yes. bang pagsala ito lawag to. Okay, Pero, Pia, worst. namihan ko to siya that time. Bala kay daw ka humble gid siya. Yes. Accepted jud ang iyang pagsala. Oh, nobody's perfect. Pia words back pa to nga time, no? Oo. Ti sa interview sa MUO CEO nga si Amy Emmerich, natala na i-anunsyo sa masunod nga sinimana ang bag-o nga host. Wala labot sa bag-o nga host, Action si Boy. ikaw na. Bag-o na yung babae. Basta ikaw na na. Sipos lang bala. Babae naman eh. Wala labot. Pero naman ko di biyaan, di ka gato katugulis sa gulpi. Makita ko to sa Sino Miss ka Universe. gidyabi para hindi ko pagbayaan? Di ba Wow. di ba si gulpita ka makita to sa Miss Universe? Absent ka di mo. Kaya to katugig ka host sa Miss Universe. Siyempre! Alam na yung Miss Universe Action Boy, kaya hambal nila, isla nila, babae ang host para tanan girl power na. Girl power. Tapos pa yung traho nila ang mga transgender. Wala na kuno gani. Ah, Wala labot sa bago nga okay lang ko host. na, okay lang ko na Action Eden nga mag-host ka to. Makibot na ko basta kung nag-intra ka Ikaw, ba. hindi, sa height pa lang daan, wala nga lang, natasa sa hosting na tadanay. No? Good evening, universe! Nata? Oo na. Ipadala ta na. I-record na nga ipadala ta sa Karan i-record ta. Miss Universe organization. Karon lang muna tadlungon ta. Ti wala labot sa bagong nga host Action Boy ang ika-71 nga Miss Universe competition ang insaylo sa bagong nga streaming platform nga among Roku channel matapos nagperma sa isa ka tuig nga kontrata. Ginklaro man sang MOU nga ang Spanish Broadcasting Pageant ang ipagawa sa gihapon sa Telemundo. Sa balita naman sa patag sa sports, ang player sa Portugal nga si Gonzalo Ramos nagpatigayon ni sang una niya nga hampang sa World Cup. Apang nakascore gilayon batok sila hampang sa Switzerland sa itong Martes. Sa din ang ilang team nga Portugal nakasulod na sa quarterfinals bangon sila pagdaog sa Switzerland sa score nga 6-1. Ini pagkaligad sang halos 16 anyos nga wala sila makasulod sa quarterfinals. Ang Portugal karon natala na ang mga enkwentro sa nagaisanon nga team gikan sa Africa nga Morocco nga nakasulod man sa quarterfinals. Ang top scorer sa Portugal nga si Cristiano Ronaldo ang gin-bench o kung ginbangko sa ila coach nga si Fernando Santos. Samtang na kompleto na ang 8 ka mga teams nga mag-inkwentrohanay para sa quarterfinals sang FIFA World Cup 2022. Ini nagalakip of course ang Portugal, England, Brazil, Netherlands, Argentina, France, Croatia kag Morocco. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Magabalik kita para sa balita espesyal pagkatapos lamang sang importante naton nga mga pahibalo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. Malay kagin pukaw sa ba? Basi basi dasig lang. Iwaya. Morning dira kay Tessie Esquadra. Si Nonito Novero sa Granville 1. Nya gwapa diya kay Miss Eden. Hindi isa marabutay. Small things. Small things. Sig puna pag ni Rochelle nga gwapa diya kay Action Eden. Salamat! Salamat, Gid. Thank you, Gid. Salamat gid sa inyo mga Christmas gift nga pagdayaw. Ay, si Ma'am Vanessa Mayo gapamang ko sa nung party sang EFC ko no. Sa actually Ma'am Van, actually kagabi na sa nadesisyonan. Ginagawa namon sila kung pwede sila sa December 23 na December 23 kay daw sako-sako gining mga pizza ining temprano pang mga pizza sako-sako. So nakita namon to December 23 Ma'am Van no? Hopefully ari ka sa December 23. Kiboton ka lang. Tani ko na rin. Pwede mag-attend si Ma'am Van no? Sadya tani. Ray Flores Barrioga, good morning. Baby Gregorio Yulo. Richelle Aguarense. Kung kamo nga duwa tandem kay kasadya, sige. Okay, sadya na. Sige Nami ko no kung kita ka duwa kay sadya. Yes. Sadya man sila na Sadya man si Action Dorel. Yes. June Dicena. Yeah, good morning Action Boy. Gwapag like Action Eden, no? Kita ko kahapon. Picture niya pa akong Shih Tzu. Oo, sila to galing nagasunod sa amon. Ano sa ni Maninoy Renante Dicena man? Anong kita like mo ni Maninoy, ma? Wala. Ni June Dicena, kay ibla Dicena, kay galibot kami patrol, gatupad sila mo na may Shih Tzu. Picturean mo. Oo, kay kasabak siya Shih Tzu tapos gapadiwala sa akon ka na. Cute. Kamo to gali, sir. Thank you so much. Sige. Sexy pa June ay, no? Di makita, ay sakay ko sa patrol. Okay. Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Balita Espesyal! Good morning, Universe! Na-practice lang ko. Practice. Pasak na hindi. Kuan pa hindi lang pagdantog ka daw kay skandalusa. Kay to taga Pilipinas, gino. Doka barangay. Doka barangay pa. Good evening, Universe. Ano na dapat? Daw taga Morocco. Talaka ba? Sabad? Doka una gali doka barangay. Daw matyaga mo daw kuan sa Purok ano to? Daw sa Purok tumpok bala nga mga mga search lang. Oo. Amo lang na dapat. Good evening, Universe. Wala siya dapat. Daw sa Kanduni na saya. Sa Kanduni? Wala pa kaya po nakalambot international. Practice sa Mayo. Good evening, Universe. Tamat. Sige. Pasakyan na aeroplano. Karon naman na. Sige. Sa liwato kay Sir June Dicena, good morning sa imo. Thank you so much. Cute Action Boy, Shih Tzu. Kasabak, tapos may isa passenger seat, may isa pagid ka Shih Tzu. So, Dua. Okay. So, nag-picture ka pa, may mo pa naugan. Kaya, lakat gani pa parang ganwid siya. Galakat. Kapag ka mo galakat, gali. Gadlagan ang salakyan. Galakat ang salakyan kung gadlagan? Gadlagan eh. Kalahin ko rin maglakat ang salakyan. Gauna ang tuo nga guma, sundan sang wala. Kalahin ko rin gadlagan ang salakyan. Morning mada sa classmate ko kay Lalaine Grace Ibarra. No? Good morning dira sa imo. Kag sa pamilya Benitez da bla sa kwan sa amon sa Panukoy bla. Sa Block 30 da bla kay JR da morning sa inyo Super ambal yung Block 30. Tigyan na Block 30 na sila. Lat ano? Ang lat budlay na ko na sang lat. Basta good morning sa inyo kay sa one time ko ko sa guwag na pita na gid ko nakalabay na sa nang kita kung balik gid sa. Sige good morning Kala sa inyo.
Kalain. Mas bigyan pa mati. Kaya pangita siya. Actually, makita. kadamo balas ang nagpatamyaw bilang isa nga mga amuno. Galing kay kakalipat ko bilang isahaw. Oo. Dapat itagaan yung ganyan papel si Action Boy. Ilistan nyo yata yung papel. May harapan ko nga one time ka lakat ko amuno. May kasakay sa tresika. Nagdulog tresika na naog. Tapos? Ang trisika na nanaog? Hindi ang pasayro. Oo, tapos? Yeah, sunboy ka pamati ko bilang si Imuno. Nagdulog sa Nagdulogin niya. Gabi, no? Tisiling ko, tigani, kay galing kay, ito hindi bala mga, nang panagisli daw, ay kungalan, bala mga lipatan ko man. Ako na gani, mahatagi ka mo sa pangalan nyo kay Action Boy. Natag lang, namin yun may lista, bala, no? Oo. Kay kabalo ka mo kakalipat ni siya mo. Kay Nenen Macabinlar, morning man, kay Vicente Sibulien. Good morning. Ano ka namin? Ito pala sang lights ako. Ito kaputi. Amo na Sa camera ko na, Sa lights pag ito ka doon. hindi ka nagputi ka nagidman, actually mo. Thank you! Kiganda pa gani sa Miss Universe. Gani. Katadaan mabalos na. Kaya sa kuan isa, doon pa lang, dili ka sa Christmas party, tanongin mo nga kuan, secret. Secret naman. Sa inyo kaya ma-join kay kadamo na sa Eh, balo gina-judge kasang naman. last year, si Action Eden na nag-champion isa sa costume namon. No? Oo na. Title holder. Kangayan to si mo, si sino gani, na sa Maleficent gani, si ang artista Angelina Jolie. Angelina Jolie, ganito, hindi pagit siya kuan gid sa Maleficent. Wow! Ikaw yun Amo daw. na, nakakayang Ikaw yun daw si Maleficent, kagid ya. Well. Ang sino ganing ang queen da, ang daw prinsesa ng bata, lang daw. Si Aurora. Aurora. Listen well, all of you. Na. Sampulan. Ay, kalain. High Sige. pitch dapat. Alright. Sige. Sige, Action Boy. Kuan kalaya Corazon da Coruon dira sa may kuan sa Isabela, no. Arin sa naligad nagsaka naman di sa balik. Good morning. Galing kaway kami kaptanay. Sila naman ni Action Dore lang kita na. Good. Dali lang kita kaya rin mga shih tzu yo. Cute. Mga princess gali. Yeah. Sir June, Desena. Basta may bata yung mga shih tzu. Tagay ko bisa. Char. Phil Alon Sagay, good morning no sa classmate niya, si Lalaine Grace Ibarra. No? Oy, may aga. Si classmate ko man da Jean Buero, morning. Kag si Marico Teresa Linacaya, morning. Why birthday subong, December 8? Ay, happy fiesta gali sa Murcia. Subong adlaw fiesta na sa Banwa sa Murcia. Happy fiesta da sa inyo. Wala birthday board daw. Why na sa December 8? Kay why tadi upod nga ngalan niya si Concepcion eh. Amo na. Oo. Ganin no. Kalabanan nga may Concepcion, birthday, subong pangalan, Concepcion. May haraman, ang ginangalanan na Immaculada. Immaculada. Oo, ngalan. Ngalan. Tiyan mo na yung ngalan ni Immaculada. No, okay na tanig sa Concepcion mo, no? Immaculada, may haraman. Alright. Sige. Direta sa Action Boys at Sining Balita Special, mga dapat mo mas mahangpan. Pag edad mo 30, maya pa lang 25 pa lang. Tinahang pa na ni Action Dorel, way pa. Lapit na. Ara na eh. Kaya 32 na siya next year mo. At mas mahangpan na ni dapat ni Action Dora. Pag ikaw yung Action Boy, times 2 mo na niya dapat. Kadwa ko na mangpan. Times 2. Mas hangpan mo niya dapat. Kami na nagapahangop. Oo. Kamu na nga pangop. Kaya times 2 na mo. Nan. Ang una, Action Boy, English yun na tapos i-translate ka lang. Kaya namin, siya kong English. Action Boy number 1. Life doesn't wait for you to be okay. Get up every day and keep pushing through. Nan. Okay. Kaya diba, Action Boy, kung bata ka pa ya, example, kung bata ka, maghibi ka. May ilang sa danay na Meron hibi. na siya, Alang baby, sa... alam na siya. Subong niya, Action Boy. Sini niya, subong mag-ibi kaya. Bibi ka na kayo, wala mo mimo ka. Hindi, mag-ibi kaya. Ano ka? Dinto. Dinto ka pag kwanda. Diba, Action Boy? Galain naman yun ya. Kahit i-chakto man ng life doesn't wait for you to be okay. Hindi yung mag-adjust sa imo yung time. Kung bata kaya mag-ibi ka, tantrums na yan. Oo. Kung amo na edad mo mag-ibi ka, bingit ka na na yan. Bingit na. Hindi na doon na puno lang sana. Pero amo na Action Boy. It's okay to cry pero hindi man silang ito ilugmok mo ito yung mga self. Kaya Because galak life ang will not panahon. wait for you. Yes. Pero actually, ang kabuhi way nagaulat sa imo, ang pangabuhi way nagaulat sa imo. Pero ang pangabuhi para sa ako, hindi man ipalumba mo. Yes. Diba? Sakto man Action Hindi Boy. ipalumba. Pero I mean, what we mean lang dire bala, arab lang hindi ka magpakalugmo kay base you will miss out the chances or opportunities nga para sa imo. Correct.
Right? Because opportunity only knocks once. Yes. Thank you so much, Philippines. ay, sorry pa, host ko gali, no? Host kayo, hindi Ay, sorry. Thank you so much for the wonderful question. Life is not about fitting in. It's about standing out. Thank you. Ay, kala! Ako naman daw ito sa Takuleng. Ano kayo mo? Interschool. Interschool. Kala, hindi interbarangay. Good morning. Dira sa Happy Fiesta. Kuno sa Crossing 8 Tangob. Oo. Fiesta man da. Okay. Kayo, crossing 8 yan eh. Crossing 8. December Ganun, no? 8 yan eh. Muna gali. Kasagad, Sa din to yung mga intrahan to nga competition. Inter, ano? hutikan na lang. Interschool. Interschool. Kaysa mababang paaralan ng mga... Intercontinental! Charot lang. Mababang paaralan. Oo, yes. Mapapaaralan lang po tayo. First runner-up. Ikaw? Walang kami mo. Okay. So, Wala winner. First and second runner-up. Sa kontra mo to? Second siya, ano ka? Isang champion? Wala. Ano, isang reyna? Wala gani, wala na paminsaran sa organizer. Kaya di mababang paaralan lang. Okay. Number 2, Action Boy. Never force anyone to choose you. You learn the art of spending time alone. Pilito mo niya, ako na lang ba? Ikaw na lang ba? Ayaman, katalaka. Minsan hindi magiging sa mga love, or sa mga Action Boy, sa mga sample sa mga obra, sa friends. Ikaw gidya pilion. Ikaw gidyabi. Nga ikaw gidyabi. So, hindi mo sa magpersahon. Yes. Ang muna pa nila kung ikaw babae, especially sa babae, kuhan ko ng be the best of yourself. No? Kaya i-present mo kung kuligo mo, hindi mo sila papiliton, sila yung mapili sa iyo lang. Dira man na tayo Action Boy, nga never force anyone to choose. So, kumbaga, na siya nga, gapakitang tao ka bala. Though it's as if nga ginapagusto mo sila sa imo nga mask lang. Not in your own image, kundi sa gusto nila makita. Amo na ginahimo mo kung anong gusto nila makita. Yes. Tip elastic na yan. Yes. Be what you are. Be who what you are. Yes. Thank you. Di ka nga nag-intra nga. Sa Miss Gay Philippines. Alakalai. Sa konso na Miss Gay. Ato, ang laswa. Naka-personal narapan ko. Pila ka mo bilog? 5. 5. Wow! I'm so proud of you. Yung ng corona. Ang next Action Boy, dapat pag edad mo 30 pasaka, mas mangpan mo na, or mas kabalo ka na to master your emotions. Control. Yes. A calm mind can handle any situation. Pero sa kung bata ka pa, kung may magbunggo to si mo, bungguan mo na. Mga doon, pula, kita kahit sigwa. Amo na Action Boy. Kahit sigwa. So, gito ka, vlog. Amo na. Pero kung dapat, mas mangpan mo na po. Vlog. Ga-isol gali. Gataya, nag-iisol. Sorry, pero hindi naipit ang tapong skilid. Kalain, amo na ko na si Action Oliver. Ay, may ginatulong ko sa Action Oliver, do, ikaw blo yan. Si Action Oliver, kung ano na yan, nagsimple lang na yan. Simple lang na sa'yo. Siya ka pangaway. Sige, pangaway. Good! Kapangaway pa ni si James eh. Amo na, lakalain mo na si, nadula naman sa Hindi sama. Tulugan ko naman. Amo na, Action Boy. Master your emotions. Ang next, to avoid disappointment, Action Boy, you need to take people for who they are, not you want them to be. Correct. Accept people for who they are, what they are, and where they are. Where they are, i-accept mo na ma-disappoint ka ma-istoryana, alo asite. Ti kung ato pa to sa piyak nga kaputok-putokan sang tubig sang bukid, expect mo na nga ma-late siya. Ako actually, mayroon ako ng mga tao nga ko kakapoy bla sa imo. Nakapuyan ako bla sa imo bla. Nakapuyan ako sang imo nga pasalig, nakapuyan ako sang imo pahulat. Muna bla tapos sang ulihin na mga dugay nila nga amo nang experience mo. Naanad ka na lang. So, wala ka nag-disappoint. Wala ka nag-disappoint, kaya nabaton ko na. Late kaya permi mo. Yes, di ba? Nabaton ko na yan. Hindi, wala kaya gaabot kung gisa mo. Correct. Di ba? Wala disappointment, di ba?
May ara kanina bisa actually din nga may istoryanay kami, mas lingbi nga. Oh, mga kwanta makita na ita sa mo niyo makita na ita bilit sa manyaga. Makita na ka muna. Ako sang una prepare ko na kay ti may meeting ko mo pero kung amo na siya nga tawo naandad ako wala na wala ko gani remind sa iya basta pag abot na sa amo na simpo pa niya gaway mo ko kadto way mo na sa remind wala dula na lang to ya Bala. so naandad na lang niya nga nang inyo hambalanay ba hindi mo matuman Di ba action mo namin so accepted mo na siya wala ka disappointment. ikaw tapos may kalain boat mo Yes. naandad na mo hindi mo pwede siya Correct. total inang istorada niyo way mo nagyabong tupa Gani, di ba? Kay kalain action boy kung may patod pa man, amugi niya, tapos mo, no, preman. Although ako medyo stricto ko na tani sa mga mga time bala, kapin pa time, ang bala na ita time, pag ang bala na ita time amuna ya. Amugi na. Amugi na yung time nga, kita mo gapon, pag ang bala na ita muna oras, pag abot ko ya, dugudigara makamo. But siguro on time ka bala. True. No, stricto ko sa time, pero kung naanad ako sa imo, bala. Okay lang. Wala ko Exempted to sa, amugi na siya. Wala na saya. Either, duwala ka bagay mo, either late na saya kaayo, or hindi na siya mag-abot. So, wala ko nag-mind. So, natin mga akig ka pa Pero kung accepted mo na nga muna na siya, muna na siya True. Kaya hindi mo na ipilit mo. Ang iban, may action boy, napilit pa nga, baguha na balangan. Tiki, amugin na yan. Amugin na siya. Hindi na, mala mo na siya baguhan na lang mong imo, batasan, bala. Ganun kung pila nakasulit, kag kung hindi gaya, amo na na yung nature niya. Hindi mo na mapilit. Accept him or her na lang. Bisan isulod mo pa na sa sako, kag bakulon da. Siya, isulod mo sa ako kapag kabiton. Pagbalik na, late mo na sa gyapon. True. Kaya rason niya parang, yun, balday ako to beauty sa klawan. Sala mo pa. Naman. Sana mo na sila mga tao nga pag kita na yun, damo na sila blibad. Yes. Damo na sila rason. Kaya hindi na parehong rason nila, kasi sari-sari na rason na sagad na sila ya. Nasa ulo naman Kaya nila. ano, bigay ako ng cellphone na bilhin, balik ko pa mo. Amo na. Yan, bigay kadugay sa salakyan. Kadugay ko budlay sa salakyan sa amon. Siko, oras na kita na ko mabilas 10. Di, alas 11:30 na, pag-abot niya, alas 12 na. Niya kaya dugay, may salakyan sa amon mo. Di, ano, bigay alas 10 istrana. Alas 10 ka man imo yung nagbantay salakyan. True. Dapat ka, kung amo na ang abot mo silingon nga, budlay salakyan sa inyo, alas 6 lang ka bantay ka na. Grabe. Di ba? Di ba? Para sakto las G sara ka. Para nga mabantay, para sa ako niya, o isang balibad sa late mo. Magsiling ka nga, late ko kay traffic. Dapat alas 5, ari ka na. Nya, kung kay traffic, anong oras ka naghalin sa inyo balayaw? Nya, 4:30. Di balo ka nga traffic, dapat alas 2 pala naghalin ka na sa inyo balay. Kaya balo ka traffic, para makaabot ka sa alas 5. Correct. Akong isa, kung may mga tao ko muna, I see to it. Yung magkamalanay, tamo na ka makita ko nga daw may problema sa traffic, o daw may mga muna. Katimprano pa ko na, kadto na ko na sa lugar, hindi pa kadto ko sa lugar, kita na namon, sa ulunhan lang ko na. Yan ang paglapit na, amo na. Amo pagkakadto. Yes. Amo ko na yan. Pero at least, amo gyapon. Ay, balo ka hindi ka din. late. Ang oras, hindi na mabalik mo. Yes. Ang alas 5 karon sa hapon, hindi na mabalik buwas. Correct. Wala na siya. Oo. So, importante ng You can never oras. turn back time. Kaga ever since gina-emphasize ko ginabla nga ang pag-observe din mo sang oras is also showing respect sa tao. Yes. Kaya you give time. Because time Is is precious. Thank you. because it is gold. So Bongga. precious nila. Mong ano, time is gold. So muna bisan sa inyo mga ka-action bla. Para sa ako niya, kung ikaw mag-istorya na ita, 2 muni oras kita na ita, tapos abtan mo kuya, tag 1 ka oras, 2 ka Lalaw. oras. Ti meaning, why mo kuya ginarespeto na. Yes. Di ba? Why kaya respeto sa akon. So, hindi ko man kailangang respetuhon ta ka, kaya why mo kuya, because respect begets respect. Ano mo? Yes, correct. Correct. Pwede na pang answer. Time is precious because time is gold. But, taligid pala. Sige. But, patience is a virtue. Di ba, no? Hindi ko na kuga papatay sa iyo mo na ikaw kandidato. Tapos, tiday din kita sa naman. Di ba, no? Pamangkuta, you can ask those people who stated that phrases. Dalain ang tingo. Pero kung pumangkot nga, tiday din kita sila da. It's here for to make a choice. Yes. It's your choice. It's your choice. It's my choice. Thank you. Ay, kala! Feeling ko kumaga mo na. Proud ka naman sa akon. Mama mo ka naman na. Yes! Bongga!
Okay. Bangga na, practice na karon ang Sige. Ang last action boy, yung daso naman na iban. Everyone will show you who they are. Just give them time. Hindi ka pag upo lang ka mo kilala, nga, nung bala ko bala daan, bala kung... Ano ka? bala kay para... Palalit kaya? Kay natakaan mo yung daan, yung bala yung kuya, manghuhula kuya, takton ko pa yung Ano man kung mag-abot ka giban sa oras? apply gini dapat action boy sa mga magkarelasyon mala. Bago pa lang magkarelasyon. Give time lang. Oo, makilala mo gina sa Makilala nga wala mo siya abot sa saktong oras. Hindi kay tamaan mo ka kulba ka magpalangga kaliwat. Ang bala ko bala daan kung pang permi kagapang babae kay hindi na ko simo. Amo na yaw. Kumalaan mo lang na yan. Amo na yaw. Hindi na ya pwede. Hindi na ganun mo nung katakpan na hindi pa ganun mag-ako. True! Ano na lang ginaya, kung pamangkotor mo, prangka-prangka mo na na. Pero tiyan mo na, it takes time. Kaya hambagan ini action boy, bisan magasawahay pa ka mo, there are times kidi action boy nga you will learn something new sa imo partner. Depends sa situation. Correct. Diba? Sige Ray Martin, mga agadra kay si Jane Moreno Alojado. Ginapag-greet sa ginaiya nga Please. please kuno i-greet din si Esther Moreno. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Happy birthday, Happy Esther birthday. Moreno. Zamil Latifa, morning man. Act naturally and keep it that way. Very good. Fernandez Eric, Kurt Nathaniel de la Torre, Jocelyn Song Comedia. Para hindi ko ma-late term. Nantsakto na, sundo niya ko nung inahimo ko para hindi siya ma-late term. Good. Si MJS Candido Hildore, good morning man. Mga ka-aksyon, inyo kitmamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhuko. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Eden Abos. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio.